Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na-stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo sa We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. May hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Subong adlaw, espesyal nga adlaw. Petso sa 25 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Nagasaulo kita karon sa adlaw sang Pasko. Merry Christmas mga kabombo! Sa tanan dira nga naga-enjoy na, nagalululantaw. Today is a very special day, very memorable day, very historic day. Base sa aton siniiya nga pagtuo nga ginpadala sang Dios nga Amay ayan sinibugto nga anak. Diri sa kalibutan agud kita ang masalbar sa aton si masala kaagud kita ang hatagan sang panibagong paglaom, panibagong kabuhi. Subong adlaw ginadumdum naton ang pagkabunag sang Lord and Savior, no, ang aton sini nga Ginoo kag manluluwas nga si Jesus. Kita nga mga Kristiyano, kita nga nagatuo sa dako-dako kag buhi nga Dios. So subong nga adlaw, espesyal nga adlaw kay ti nangin kabahin sa aton sini iya nga tradisyon, nangin kabahin sa aton sini iya nga namataan nga ti dapat mag inupdanay ang bugos nga pamilya. Apisar sa mga pagtilaw, apisar sa pandemic nga daw ang aton siniiya nga pag pinakadto pakari, ang aton sini nga pagpauli, aton sini nga pagbisita sa aton si mga pamilya limitado. Pero at least subong daw mayu-mayu na. Kaya ti dali na lang gid naton malabot ang ginakabig herd immunity kagkabay pa, no, para nga makaulo enjoy naman kita kag makadulo diskalso gamay, no, sa kapiot naton nga pag sinalayo mga kabombo. Sa sulod na karon sang duha ka tuig, wala labot pagid dira iban pagid nga mga naglalabay nga mga pagtilaw sa aton kabuhi, labi na gid diri sa aton
sa Negros Occidental nga nalabyan kita sang bagyong Odette. Nga grabe man ang iya siniiya nga epekto no sa kabuhi sa mga tao sa aton si fellow Negrenses. So sige lang. Ang subong nga adlaw very inspiring one, no? Full of inspirations. Kay ti ang yasin nga ginadulong good tidings and goodwill to men. Kaysa makaisa, ginadumdum naton sa makaisa lamang. Kadabunag diri sa kalibutan na aton siniiya nga Lord and Savior Jesus Christ. So sa aton sini mga dear listeners, Merry Happy Christmas sa aton tanan-tanan. Maligayang Pasko po. Namamasko po. Maligayang Pasko. Malipayon nga Pasko sa aton tanan-tanan mga kabombo. Ara na kamo dira sa aton siniiyang nga mga kauturan sa aton sini nga mga dear listeners. So ara na sila pariser na. So welcome diri sa aton siniiya pang Christmas Day edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod Christmas Day special, no? Bombo Anthony, palihog lang ko dira abi Bombo Anthony. Sa aton sining mga dear listeners, no? Sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati. Kag sa subo nga adlaw mga kabombo, special man nga adlaw. Kay dugay-dugay, ang aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang, medyo ma-shorten inigamay. Bangod kay ti alas 3 ang tak na sini nga hapon, it's a date. Grand draw sa aton siniiya nga bonggang promo, ang 1-2 Panalo promo mga kabombo, part 20 sang Bombo Radio kag Star FM. Sa aton sini nga mga dear listeners dira, sa mga nag-ilentra, no? Sirado na ang ganhaan na himo na ninyo ang inyo siniiya nga mga ang inyo siniiya nga pagpadala sang madamo nga mga entries. Kabay pa, no? Kabay pa nga kita diri ang magadaog sa 1 milyon ka pesos, no? Sa aton sining mga dear listeners. So, God bless us all. Kabay pa nga madaog naton ang 1 milyon ka pesos kung hindi gid man ang 50,000 pesos kung hindi gid man ang aton siniiya nga guaranteed prizes. Definitely may magadaog diri 3 kabilog. Ang 15,000, 10,000 and 5,000 pesos mga kabombo sa aton sini nga guaranteed prizes diri sa aton sini nga grand draw. Dugay-dugay ha. Ara na kamo dira, nagapamati na kamo dira, no? Sa aton sini mga dear listeners, sa aton sini mga suki. So pang Christmas, pang Pasko ang edisyon sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Antes pa man ari-anay ho ang aton si pambukas nga bahanon mga kabombo, due to public demand, since nga Christmas subong kag although nga ti ang timbre niya ni medyo masubo, no, ang mood masubo, pero kung aton pamatian na ini nga produkto sang Bombo Music Festival 2016, kung aton pamatian ka positive man sa iya sini nga dala, no, nga pisar sang dako nga pag tilaw sa ila si kabuhi bilang pamilya, dayon sa gihapon ang Pasko. No, due to public demand, lately do kapilagi ni kabeses, no, naging pabati naton. And today, since Christmas Day, may Pasko man sa gihapon. Apisar sang pandemic, may Pasko man sa gihapon. Apisar nga ikaw dira ang nawad-an sang puluyan, bangod sang bagyo, may Pasko man sa gihapon. And today is Christmas. Apisar nga nawad-an or napulakan, ikaw nagtaliwan ang imo siniiya nga pinaka-close gid nga miyembro sang pamilya, masakit man matuod, pero sa gihapon may Pasko. No, ang pinaka-essence ng sini nga celebration today is Jesus, no? Jesus is the reason for the season. Siya ginayang pinaka-sentro sa tanan-tanan kay ti ginadumdum naton subong iya sini nga pagkatawo diri sa kalibutan, no? Sa aton si mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati
Sa nasiling ko na gani, pila ka mga dinalan sa balang kasulatan sa Diyos, no? Labi na gid, dira sa may Isaiah chapter 9, verse 6, For unto us a child or a son is given, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace, and that is Jesus. So, espesyal ang subong nga adlaw, no? Bisan pa sa aton sining mga pagtilaw sa kabuhi, hindi gid kita madulaan sa paglaom. Just even a glimpse of that scenario nga nabunag si Jesus sa pasungan, no? Very humble one, mga kabombo, para lang gid ipahanumdum sa aton kung ano kita kapalangga sang Dios nga Amay. Ang impadala niya ang sini nga bugtong nga anak. For His love. Bangod siya sini nga gugma para sa aton tanan-tanan. Merry Christmas, kabombo! Ari ay ho, ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si masuki sa mga galantaw sa aton sining nga Facebook Live, sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, sa aton sining nga Bombo Mobile app, no, sa 630 kHz, sa aton sining nga email sa aton si Facebook Live, mga kabombo, sa official website sa Bombo Radio Philippines. Yari ang aton si pambukas nga bahanon. May Pasko man sa gihapon. Wara ta kun kinbunag nga manggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagustusan da bisan ano pangayoon. Kasubo kay pigado tamon mo. Pero si tatay puwerte tana kapisan. Sang paglaong wara tana maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya. Sa sunod bulan mapabrodan na. Tatay ko, maghandam ka. Tatay ko, palangga ka. Tatay ko, paglaom ka. Kang aton pamilya. Kapigatuhon, tapuson ron. Tatay ko, paalam ron. Sa imo nga pagbalik, pamilya ta. Masulahain na. Siyam kabulan ang anak kontrata. Siyam kabulan tanang nga madura. Pero mapaskuan na tay diin karon. Pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo. Present
Philippine Standard Time, 24 or 29 minutos na nakalipas. Sa takna ng alas 2, mga kabombo, sa liwat, may Pasko man sa gihapon. No? Produkto ng Bombo Music Festival 2016. Another version sa sininga palatuntunan or sa sininga ambahanon, may Pasko man sa gihapon. Siyempre, ang original version gin-interpret ni Mr. E.J. Bolaño, mga kabombo, no? By the way, good afternoon lang gid sa mga nagalantaw na dila sa aton sininga YouTube channel. Ang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Try to check it out. Ara sa kita subong sa YouTube. And don't forget, when you're in there, mag-like, mag-share, subscribe, and hit the notification bell below. Ara na gani si Abigail Marina. So, good PM is just watching from Makati every day. Abigail Marinas, good afternoon. Subuman si Mary Jane Ferrer. Good PM is Jazz. Merry Christmas. Pakibati lang ulit Nanay Feli at dearest brother ko, Bay Ferrer, si Bay Ferrer. Ari kami subong gapamati nga samtang nagalantaw sa imo, hidlaw man si nanay mabatian ayan siniiya nga ngalan. Thank you. Ati sige, kagsubong man si Mami Annalie. Mami Annalie, Merry Christmas, Happy New Year, Miss Jazz. Kasubo, dumdumon, nahidlaw man ako sa akon sini nga tatay. Si Mami Annalie, bangod sa ambahanon nga may Pasko man sa gihapon, nahidlaw man sa iya sini nga amay. Mami Annalie, hello! Sa aton sini Facebook Live, ara man si Ma'am Ana Sinoro. Wing hapon na Bombo Jazz, Merry Christmas to you and to your family. Mami Ana Sinoro, Merry Christmas also to you and your family. Okay, mga kabombo, ari na kita sa aton sini pinaka main menu. Tempranuhan tapa kay dugay-dugay maga-end, no? Early kita nga maga-end sa aton sini palatuntunan. Bangod sa aton sini iya nga Grand Draw. It's a data. Alas 3 ang takna sa hapon, Grand Draw sang aton sini iya nga pinaka-bonggang promo last quarter. 1-2 Panalo Promo Part 20. Sang Bombo Radyo ka Star FM, araw-araw balde-badeng pa-premyo na. May cash siyahan pa with 1 million pesos nga grand prize. 6 million pesos all in all sa duration sa sininga promo. Ang aton sininga letter sender sa nasining ko na, nagapakilala lamang sa kay Lola Filing. No? Si Lola Filing ay sininga true to life story. Lola Filing is already 93 years old. No? Pero bisan nga 93 anyos siya, dira siya sa may syudad sa Lacarlota, pero ka-lagting pa sa iya, ka-sharp pa sa iya sininga mind nga mag-recall sa mga nagkalanabo siya sini kabuhi. Kag hindi niya mapungga niya sini kaugalingon nga mapaambit man diri sa iya sini kasaysayan, no? Iya sini kasaysayan with how many pages na napiling yellow pad. Mga kabombo ging padulong siya sini nga anak si Ma'am Mary Ella Amar sang Lacarlota City. Sige, ato na kita mga kabombo sa part 3 sang kasaysayan ni Lola Filing, no? Dito na kita sa nagapangidaron siya sang 70 anyos. Pila kabahin sa iya sini kahapon lamang nga hindi niya gid malipatan. Sa part 1 kag part 2, kadamo kita dito sang nakuha nga leksyon kay inspirasyon, especially exercising our faith as children of God in the midst of the trials in life. Wala na sang may ginhimo si Lola Filing twice, no? Nabatian naton the other day and yesterday kay part 3 na ni Subong. Sa first 2 parts sa iya sininga true to life story, nabatian naton kung ano siya magkapyot bala, magpanguyapot sa Dios pinaagi sa iya sininga hugot nga pagtuo, hugot nga pagpangamuyo. Ari naman, no? Dear Miss Jazz, maayong hapon sa imo sa liwat. Sa part 3 sa akong siniiya nga kasaysayan, ang madason nga hitabo, Miss Jazz, mga 70 years old na ako sadto. Domingo sadto nga adlaw kag naghimos ako sa akong sini nga pagsimba. Abi mo, Miss Jazz, ang tapos ko ilis sa akong sini nga
palda y blusa. Grabe, no? Palda y blusa. Amo ginya kay ti si nanay feeling niya she belongs to the past generation. That is why iya siniya nga hiligay nun dalom. Siling niya pagkatapos ko ilis ang akong sininga palda y blusa. Dali-dali ako naglakat kag naghingabot. Naghingabot ako Miss Jazz sang salakyan pakadto sa Banwa kay malakat ko sa pakadto sa highway. Malapit sa tunga sa kilometrahe. Abi mo Miss Jazz, sang makaantad na ako sa balay, nadumduman ko Miss Jazz, nga wala ako makasuksok. Ari medyo daw ano iniya daw my lighter side of the letter of Nanay Feeling. Wala ako, Miss Jazz, makasuksok sa akong sininga half slip. Di ba sa una, panawag ta slip. Half slip, no? Abi mo, Miss Jazz, dali-dali ako nagbalik sa balay. Sa tutuod, mga kabombo, maka-agree gini ang aton sininga mga senior citizens sa sadto ya, kung hindi kamuya makasuksok sa half slip ya, daw as if daw hindi kamuya hindi kamuya kompleto, no? Kahit basi magsililang, maghalanol, etc. etc. So si Nanay Feeling, sunod pa sa iya, sa naglakat na ako, Miss Jazz, sang makaantad na ako sa balay, nadumduman ko nga wala ako makasuksok sang half slip. Dali-dali ako nga nagbalik sa balay, kaga tungod sang kadasig sa akong sininga paglakat. Gulpi ako nga nag-slide, Miss Jazz, sa salog. Ang amon salog, semento. Kay bag-o lang mabutangan sang floor wax ang amon sininga salog, Miss Jazz. So nagtakilid ako patuo, kag nalampos gid ang akon sininga lawas patuo. Sa akon gid sini ayon Miss Jazz nga tuo nga butkon. Naghabyog-habyog ang akon si makamot, kag tungod Miss Jazz nga ang akon siniya nga mga kamot gulpi ang pagkalampos ng akon sininga na tuo nga butkon kag kamot. Wala ako kabatsyag sang sakit una-una. Nga grabe ang akon sininga pagkalagbong, Miss Jazz. Wala ako una-una kabatsyag sang kasakit. Miss Jazz, kung ulo ko ang nakalampos, sa tutod lang sa kagulpi, kag semento pa, ang ako natupan. Kung ulo ko ang nakalampos, buka gid siguro, Miss Jazz, ang ulo ko. Pero, dire pa gid na pamatudan kung ano ka palangga sa akon san Dios. Sa gagmay nga bagay, sa amon ni nga mahitabo sa akon kabuhi. Grabe gid jam. Ang Dios, dako ang akon si pagpasalamat, Miss Jazz, sa Dios nga wala ako matamaan. Kay nga kung natamaan ko to, Miss Jazz, kung ulo ko gid ang nagtupa sa salog nga semento at ibuka gid, Miss Jazz. So pasalamat ako sa amo to nga panahon. Gagmay nga bagay, Miss Jazz, I'm so thankful to the Lord. Naglakat kami dayon ni Diding sa akon si kamanghuran nga bata nga babae. Naglakat kami, Miss Jazz, sa Bacolod sa espesyalista sa tulan kay gusto ko mapalantaw ang akon siniiya nga tuo nga butkon. Kay una-una wala siya nagsakit, Miss Jazz, po sang uli nakabatsyag na ko. So naglakat kami dira sa Bacolod, nagpakonsulta sa espesyalistang doktor, specialist sa tulan, bone specialist. Gintan-aw giliyon, Miss Jazz, ang doktor, kag gin-check ang akon sininga kamot. Naghambal ang doktor naman sa akon, Miss Jazz, nga nagkuba-kuba naman ang dughan ko. Siling niya, sementuhan ta ang imon sini nga butkon kay grabe gid ang yan sini epekto sang imon sini nga pagkadanlog, pagkatumba.
Pero naghambal siya sa akon, Miss Jazz. Amo pag ini naglalain ko kay paghambal niya nga simentuhan niya ang ako si butkon. Mangayo siya sang down payment, no? Ang ihatag ko nga down payment that time, Miss Jazz, 5,000 pesos siya, dako na naya para sa amo to nga panahon. 5,000 pesos, Miss Jazz. Tungod kay wala kami sang kwarta, grabe ang paglibog sa akong sininga ulo. Hoy-hoy pako naman kami sang bata ko, Miss Jazz, sa si Diding nga nagpauli. Abi mo, Miss Jazz, nagpauli una si Diding. Kay kinanglan, gid nga simento ng kamot ko. Kaya hindi na among ako sige na batsyag, kaga nagapula na. So si Diding, nga bata ko, Miss Jazz, nga isa man ka miracle baby, nangita, kag igo siya nga magbalik. Nagaamat-amat na dulom ang gabi. Tiyan mo to, Miss Jazz, sa pagpangita niya, salamat ko kay may inugbayad kami bisan down payment. Pagkabayad namon, Miss Jazz, dayon sa doktor. Gin patigayon ang pagsemento sa akon siniiya nga tuo nga budkon. Grabe gid gali, Miss Jazz, ang bali sa akon si tuo nga budkon kay tidra ako yan nalampos kag da ako nanukod. Pagkatapos nga nasimentuhan ang akon si kamot, pagkaaga, nagwa naman kami sa hospital, abi, Miss Jazz. Kay ti ginsemento man ang akon si kamot mo. Kag naghambal ang doktor sa akon nga kung saan-o kami mabalik. Tisiling ko kung okay na, mapakonsulta kami liwat. Kay ti kinanglan gid gusto sang doktor nga magbalik kami, agon nga makapakonsulta ako liwat. Lantawon kung bala okay na ang akon sininabali nga tulan. Sa madali nga sugilanon, Miss Jazz, nagbalik kami sa hospital. Tub-tub na lang agin hukas sang doktor ang bendahe o kon ang semento, astan lang ang bendahe. Kagin check niya ang akon siniiya nga butkon nga nakalampos kag ang akon sini nga tuo nga tulan sa butkon ko nabalik gid. Gin check niya, Miss Jazz. And praise be to the Lord, Miss Jazz, kay naghambal ang doktora. Maayo gid, ma'am, kay nauli ang imo sini nabali nga tulan. Ara gid siya sa iya siniiya nga normal nga sitwasyon. Abi mo, Miss Jazz, ang paghambal niya sa akon, nagtumbo gid ako, grabe gid ang kalipay ko. Kag diri naman makahambal ako, Miss Jazz, that God is just so good. God is just so great. Nga wala niya gid ako ginapabayan. What if kung ang akon sini nga kamot makumpul ako, Miss Jazz? Ano na lang? So maayo kay nauli gid ang tulan sa iya sini nga normal nga sitwasyon. Dayon niya hambal sa akon, amo gid ina kun maayo ka nga klase sang tawo, kay palangga ka sang Dios, ginasabat ang imo sini nga mga pagpangamuyo. Amo gina, Miss Jazz, ginhambal sa akon sang doktor. The confirmation bala sang doktor kun ano ka maayo ang Dios sa akon sini nga kabuhi. Abi mo, Miss Jazz, ang ginhambalan ako to sang doktor, daw nakibot ako. Kaya ti grabe mo daw, ang amon malang ya issue sang doktor sa amon niya, ang akon siniiya nga bali nga sementuhon, pagkatapos i-check, bulngon. Pero nakibot ako sang ginhambalan niya ako sa amo to nga panahon, sort of confirmation that indeed God is just so good in my life. Nakibot ako, Miss Jazz, ang hambal niya, kag dito nakayuhom ako, kag nakapasalamat sa liwat sa Ginoo. Salamat sa liwat, Miss Jazz, sa mahal nga makaako, nga wala niya kami ginpabayan sang akon siniiya nga pamilya. Labi na gid ang akon si bata nga si Diding. Wala niya ko ginpabayan sa akon si pagkadanlog, kay what if kon nabali ako, ano na lang.
Masiling ko naman, Miss Jazz, ikatatlo nga kay gaynan, pagtuo lang gid kapag salig. Miss Jazz, ang kinahanglanon sa aton si pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Yari pagid, Miss Jazz, para nga mapa-ambit ko ang akon siniiya nga kabuhi sadtong akong kahapon lamang. Agud nga mag-glorify kamatagan sang pagdayo ang Dios sa aton sinikabuhi. Kaangay sa akon sinikabuhi, suno pa kay Lola Feeling. Ang madason, Miss Jazz, ay tabo sa akon kahapon lamang. From 70 years old, let's go to the age of Lola Feeling nga 87 years old. Miss Jazz, 87 years old naman ako sadto. Pirmi ako constipated. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, matig-ang ako sa pagpamuhin. Kag amo ini, sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, amo ini ang akon nga problema. Ang problema ko kada adlaw-adlaw nga tanan, kay hindi ako dali-dali makapamuson kay tig-ah nga akon sa palamusunon. Pasensya lang gid sa mga nagakaon dira, late abi ang ila siniiya, no? Tabi-tabi lang gid. Ay hantungod sa edad ko na, Miss Jazz, nga 87, ti suno pa sa iba, nagamala na gid man kuno ang fluid sa akong siningalawas. Sa malawig nga tiyempo, Miss Jazz, nga antos ako sa constipation, sa malawig nga tiyempo nga nagalakat, naglain ang akon sini amat-amat nga ginabatsyag sa lawas. Kag daw hindi ko na maagwantahan, Miss Jazz, sa akon sini ginabatsyag nga malain. Nagalala ang alagyan sa akon sini, Miss Jazz, nga higko rason man nga nagdesisyon ako nga liwat naman nga makapadoktor. Especially sang doktor naman, Miss Jazz, dira sa Bacolod. Isa ka doktor nga espesyalista ang akong siniging pakonsultahan. Isa ka gastroenterologist o kon colon and rectal surgeon, Miss Jazz. Kaya amo gid ni ang akong siniiya nga problema. Sang schedule, Miss Jazz, ang akon siniiya nga eksaminasyon sa amo nga espesyal nga doktor. By the way, nakatangla ako 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. I think it's bye-bye time for me naman, mga kabombo, no? Medyo biti naman kita sa kasaysay ni Lola Feeling. Anong natabo sa iya? Sanggin check naman iya sininga lawas. Bangod kay ti problemado ang pag-itsan niya sa iya sininga higko sa lawas. Nga to the point nga naglain na ang iya sininga pamatsyag. So nagkanto siya sa isa naman kay specialist ang doktor. Sa bahay naman sa iya sininga colon, ka-gastro. Ano natabo naman kay Lola Feeling? Ayhan ang yasa niya gina-exercise nga pagtuo sa dako-dako nga Dios, liwat naman nga mapamatud-an kag sabto naman sa Dios sa yasa pangamuyo. Sa part 4 sa kasaysay ni Lola Feeling, buwas mga kabombo, or sa Monday, no? Kay subong is Saturday, buwas is Sunday, wala kita sang palatuntunan kahapon lamang. So, it's a data of the night kita sa maabot nga Lunes. This time, petsa 27 na sa bulan sa Desyembre. O, today is Christmas Day. So, ang aton siniiya nga panamyaw sa inyo, Merry Christmas sa tanan, no? And advance Happy New Year, mga kabombo. Ara gani dra si Dwayne Webster. Wow, si Dwayne Webster. Hello, Miss Jazz. No? Good afternoon sa imo, Dwayne Webster. Maying hapon. No? Si Mary Jane Ferrer, si Abigail Marinas, dira sa may YouTube channel. Sa aton si Facebook Live, hello and good afternoon. Daw hindi ko makita.
No, ang ila siniiya nga mga mensahe. Sige lang sana siling ko na everyday naga-inupdanay kita. Okay. Sheila Diego Cabalfin. Ara naman si Sheila Diego Cabalfin sa aton si Facebook Live. Ngayong hapon, Merry Christmas, Miss Jazz. Kag si Ma'am Ana Sinoro sa nasiling ko na, we always pray for our safety, Miss Jazz. Kag sa ako si family and friends from Sheila Diego Cabalfin, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton sini nga mga suki nga naga-tune in diri subong sa atong palatuntunan kahapon lamang. Wala kita sa panahon is bye-bye time na mga kabombo. And sa nasiling ko na, subong adlaw espesyal, no? Malipayon nga Pasko sa aton tanan-tanan. Kabay pang pinakamensahe sa sining nga adlaw, aton iga pangabuhi sa aton si pagpangabuhi adlaw-adlaw kag sa aton sini tagipusoon. Ang akon sining Bible verse, Bombo Anthony, no? Ang akon sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Isaiah chapter 9 verse 6. Dira nagasiling sa English nga pulong subong man 1 Peter chapter 5 verse 7. Damo kita sila dira nga mga Bible verse, no? Sa Isaiah chapter 9 verse 6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Ang aton sini nga Dios, kag ginadumdum ayan sini nga pagkatawo subong adlaw, Christmas Day. Sa 1 Peter chapter 5 verse 7, dira man nagasiling, cast all our anxiety, cast all your anxiety on Him, because God, our Father in heaven, cares for you and for me. Kanami isang sining nga mga dinalan sa balaan kasulatan sang Dios mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga pag-share sa inyo diri kag dugang pagid ang aton siniiya nga Bible verse sa sining nga hapon. Okay, so nasiling ko na 1 Peter chapter 5 verse 7, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Kindly jot it down sa mga nagapamangkot, naga-request sa aton nga Miss Just Palihog, hinaya lang kay lista kami sa imo sig na share nga Bible verse, no? Sa Isaiah chapter 9 verse 6. Ang nanugod naman iya sa pagkatawo sa aton siniiya nga Dios nga amay or sa aton siniiya nga sa Diyos nga anak, no? Philippians 4:6-7 dra man nagasiling, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So lang kita sa panahon, ang aton sining nga mensahe, Jesus is the reason for the season. Kung ara kita sa Dios, initanan nga mapagtilaw sa aton si kabuhi, maatubang gid naton nga may dako kag kaisog kag kabaskog. Kay we have a God who is so powerful. He is the creator of all. Lakita sa panahon is bye-bye time na ini sa gyapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio